ang imo nga body clock. Kung Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy! Marikuson! Wala ko yan naghahilabot sa imo, ha? Ikaw yung naghahilabot sa akon? What is my labot to you from me? Ba? Buklan! Lain ulo! Marikuson! Mas lain ulo! Buklan! Barikuson! Lolo Mores, malakat kami anay ni Alvina. Gani ikaw anay mabantay sang tiyanggi, ha? Nakabayad na to si Angie. Hindi iya si Anjing ginahambalan. Sino lang abe ang wala nagareklamo sang kamahal sa mga balaklon man? Unsa man na tring-tring? Amiga mo ako. Kag nagaulikid lang ako sa imo, ah. Ano haw? Hindi ba lang pasakay lilang? Kay balo ka. Ang akon pa kaisa. Nakakilala sang imo amigo nga si Adolfo. Ote, ano karon tring-tring? Suno sa akon pa kaisa. Inang nobyo mo nga si Adolfo. Palahubog. Kagkabalo ka? Kalain sang iya bisyo. Ay, anong bisyo niya tring-tring haw? Kung mahubog siya. Nagapanghalok siya. Kag nagapanglugos babayi. Kinahanglan nga maghalong kagit si iya Judy, ha? Oh, ni ang kwarta tring-tring oh. Kwarta? Anhon ko ining kwarta? Ihatag mo ini sa imo pa kaisa. Sili nga siya. Nga hagaron niya pirme nga mag-inom si Adolfo.
may balita ako sa imo. Ano'y nahuling? Si Chacha, hindi na prosti. Wah! Uy, hindi na siya proste? Uti, ano nang iya trabaho? Nag-promo girl na siya. Wah! Nagabaligya na siya sang perfume, kag nagasaka sa kabalayan. Kag Tia Alvina, kadako gali sang iya kita. Makakita siya 5,000 kuno kada adlaw. Ha? Wah! Uy, kadako ulis ang kita niya? Bawa, do sweldo na isang presidente sang siniko? Kag abi mo Tia Alvina, nagsiling si Chacha nga maupod ako sa iya. Para nga makahibalo man ako sang teknik kung ano ang pagbaligya sang perfume. Sa sina, makakwarta man ko. Ang buot mo silingon, ma-promo girl ka man? Oo matahuman ako, maputi, kag mistisa pa. Ay, kung sa bagay, nakasunod ka nga daan sa ako mo. Huling, amo inang balay nga sa kaon ko, ho. Nakakontak na ako dira kahapon. Masulod ako dira, ha? Kag huling, mamati ka sang teknik, ha? Kung paano ka man makabaligya, huling. Diri ka lang, ha? Kay masulod na ako. Come in. Ara na siya. Sige, huling, ha? Kay masulod na ako. Ato na si Chacha. Na, dili lang ko mamati, Hello, sir. Ako atong nagtanyag sa imo kahapon sang perfume. Kag amoy ning perfume ko, sir, ho. Birds of Paradise. Kag para pamatud-an ko sa imo, sampulan ko ikaw. Butangan ko sang perfume ang liog ko. Kag pasimutan ko sa imo. Day Rusing, nakasugid na ako sa imo nga may tiya ako sa Amerika. Wala pa. Kabalo ka, Day Rusing. Nagbalik bayan man sila mo. Kagsang magpauli sila. Ginpadalaan sila ni nanay sang ginamos. Ati, amugin man sinang mga Pinoy. Kada pauli nila kag pagbalik, nagadala sila sang ginamos. Hindi gani, pinakas. Sang didto na sila sa Amerika, Day. Ginluto nila ang ginamos. Sus, hinali lang nga nag-iningaw mo. Uy, nga nag-iningaw tring-tring. Abi sang ila kasilingan. May nasunog nga kuryente. Kay kalain sang baho. Gani, gintawgan sila bombero kag pulis.
nga nagapanguyab ka na Orly haw. Oho, kita ho nang alingag-ngag mo. Ay, amunit na anuan. Mo, wala man ang yapon sa minamunit. Dugay-dugay ara na na. Ako ya, okay lang minsan inapya ko may ana. Ene nga ni, minsan mo na lang. Ikaw ang nagpanghagad sa akon nga mamunit. Tapos subong iya, ikaw pa yung natakan. Aha, nakahimalo na nga ni Kuwan. Ano? Manguro, mutangan tauro paon ang munit, ah? Ang buot mo silingon? Wala pa o ng bunit mo? Ang imo may anaaw. Uy, si Mike man inang nakita ko nga nagalingling sa may buslot. Ay, palapitan ko siya bala. Mike, nagaano ka da? Nagapanglingling. Uray, ikaw gali. Sino ang ara dira? Si Murin kagang iyabana. Ha? Si Morin? Di ba lang bago lang na sila makasal? Abi, idog-idog. Kay scoop naman ini. Oh. Sige pa. Kaayo hagid ha. Oo, pinapuga ko pa ni Gani. Uy. Sa mantiog. Tapos, ipaitalo. Uy. Itom. Oh. Sige, agad. Hindi pa kuntati, ha? Hindi na rin nato nini pagpadayono na. Uy. Oho, nalapnos na. Uray, anong nalapnos? Uy, paghipos ka dira Doklon ta ka karon. Kapudlay, gali sa imo yung tudluan. Kung nagkahibalo lang ako, nga amo kasi na. Kung tani, wala na ko yung mana sa imo. Dra ka na ng gani. Uy, hala. Ginbayaan siya sang iya asawa. Darling, balik anay darling ah. Sala ko bala kung wala ko sang experience sa pagpanglaba. Uy, Darling! ginpalaba gali si Mike. Ay under the saya gali siya. Mike, daw sa gago ka bala mo. Mike? Hala, wala na siya.
Nga huling. Mahapit ni si Lolo Teban. Ano? Si Lolo Tiban? Ang lolo ni Lolo Mores? Mamasyal di siya kuno anay, Chay. Nga ako no huling haw? Diri siya kuno mamaskwa. Why? Ano nga mamaskwa? Tapos na bala ang Paskwa? Paskwa sa mga insik kuno. Ay! Nalipat ka, Chalvina? Nga ang miga ni Lolo Tiban niya dalaga subong? Mistisa insik? Nadala na siya sang miga niya nga insik? Why? Sa baylo nga suman ang ilalutuon, suman kag tikoy. Ay, abaw ah! Nagdugang naman siya sang akon ulugtasan. Ay, may ginaugtasan ka, Chalvina, haw? Oo eh. Si Buklan. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas sa radyo. Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kalu. Bacolod #1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos
kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakaabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, ginsugilanon kami ni Police Robles bahin sa lansitas nga ginauyatan ni Lota. Kagsamta nagasugilanon kami, nakita ko si Lota nga nagapapauli. Gani nagdalagan kami sa kahadlok. Samtang si Lota naman, nang sulod sa isa ka nightclub, kag dito, may nakita naman siya nga lalaki nga biktimahon. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Oh, ari naman ako sa isa ka nightclub. Kag nagabantay ako sang akon madason nga biktima. Tatlo na ang ako napatay. Kag duha na lang ang kulang. Mangita ako sang lalaki diri nga gwapo. Kinahanglan nga gwapo ang pilion ko. Para bisan paano, makatilaw man ako sa iya o galing ko siya nga patsyon. Oh, pa? Ato? May nagsulod nga lalaki. Tupag uko lang ina siya makita diri ha. Ang iya buhok nga kulong, may color nga brown. Oh, kaangayan sa iya tulukon. Kagang iya lawas. Pangromansa. Wow! Bagay gid sa kama. Kagang iya mga mata. Huloy pa. Kung tulukon mo, do sa matak-tak na ang panty mo. Ay, ambot ah. Nga nga nagmanyak man kuya subong man. Apang amoy nang gusto ko. Gusto ko ang lalaki nga makahatag sa akong sang kalipay. Kaniting haon ko nga makilala siya. Tinghaon ko gid. Nagbahay ngayon na. Kilala ko siya. Magatulog sa permisa ako, no? Si Luta ina. Siya ina. Siyang kontra nanday Chapurit kag ni Chat Junata. Wasalamat.
Sang ulihi, nakaibalo na ako kung sa diin sa nagapermi. Dream lang sa nightclub nga ini. Pila man ka adlaw ang sunod-sunod ko sa iya. Wala siya makaibalo nga ako si Robles ang pulis nga nagapaluab sang kamatayon sang bangkay nga nasapuan lang. Nasapuan ini sa basurahan. Kabay pang hindi magsaltong lead nga napinsaran ko. Kinanglan matapos ng patyanay nga nagakatabo diri. Para nagatulog sa sako, no? Nakaibalo ako nga gwapo ako nga lalaki. Kaya sinong hindi magbatsyag sang interest sa akon? Apang gusto ko nga mag-interest si Luta sa akon. Mahimo ako sang paagi nga mag-ayuhay kami dayo. Para nagtulok naman sa sakon, no? Tulukon ko man sa mata. Inang panulok nga may buot silingon. Mapalapit bala ko sa iya. Hi, miss. Do I know you? Ay, hi. Amo man tani ning ipamangkod ko sa imo. Nakita ko nga nagatulog ka sa akon sa masami. Kilala mo bala ako? Pariyo gali ang aton ginapaminsar eh. Sorry ha. Apang nga hindi na lang naton pagpanginpuslan ang hitabo nga ini. Para nga magkilalahay kita sang lubos. Ako gali si Victor. Ay, kag ako naman si Vanessa. Oh, Vanessa. Nice to meet you, Vanessa. Nice to meet you too, Victor. Ano sa imo kung silibrahon naton ang pagkilalahin naton ngayon? Why not? Sige. Masaylo ako dira sa lamesa mo. Okay. Salamat ha. Nagpangita sang paagi si Pulis Robles nga makilala si Lota. Nagpakilala ini sa iya nga si Vanessa, kag siya naman nagpakilala nga si Victor. Sa pagpadayon ko pagid. Okay lang bala kung mamangkot ako? Kung anong trabaho mo, Victor? Okay, gid. Sa opisina ako nagatrabaho. Sa opisina sang akong tiyo. Kag nagadayon na ako diri sa syudad. May apartment ako diri. Amo gali. Pareho gali kita. Ba? Kung mo sina, idulong ko na ikaw. Good nga makatultol man ako sa imo apartment. Ano sa imo? Ugali. May roommate ako eh. Kag hindi siya maluyag nga madisturbo kung gabi na. Mataksi na lang ako Salamat na lang. Ikaw na lang ang idulong ko. Ano sa imo? Well, okay. Okay, good. Kaga mapalaron ako nga nakakadto ako sa nightclub nga ini. Kaga nagkilalahay kita. Kaga base kung ikaw na bilang babae nga ginapangita ko. Hindi ayan, Vanessa? Base? Vanessa, katahong did same. Kaya nakaibala ako. Gadamguhan ko gid ikaw karon sa pagtulog ko. Ay, ako man. Sweet dreams na lang sa imo, Victor. Amo man sa imo, Vanessa. Kagwapo kay Victor. Ay, kanugon sa iya. Apang siya ang akon madason nga biktima. Was sa gabi. Basi kung mabuhat ko na ina. Nagadali nga daan si Seno.
Pero, nabatyagan ko nga si Victor do sa naluyag sa akon. Kag do naluyag man ako sa iya. Ay, gusto ko nga mangin first lady niya ako. Pero ang trabaho ko, hindi ko man mabayaan. Ay, buwas. Kinahanglan, mapatay ko na ikaw, Victor. Gani, sorry na lang. Nagkahibalo ako nga mas manami kapasang sa kay Waldo. Kag na lang kag nagid ako nga mag-abot ang tion nga ina. Nalangkag nagid ako nga makatilaw ako sang gwapong nga lalaki pareho sa imo. Salamat. Wala akong mabuking. Nakita ko nga nagpati sa akon si Luta nga ako si Victor. Wala siya makaibalo nga ako si Robles. Ang pulis nga nagpalo up sang kaso bahin sa pagpatay sang tao kapag utod sang tiil kag kamot. Kinahanglan makaibalogad ako sa bahin sang Lansitas nga ginsiling ni Chapuret kag ni Cha Donata nga ara sa kay Luta. Kinahanglan mahibalaan ko gid kung amoy nang ginagamit sa pagpatay kag si Lutang may kahimuan. Kag kung matabuin ha, kung matabo nga siya gali ang kriminal, makasiling ako nga matapos ng kaso nga ini kag mahatagan na sang hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Ari na ako sa nightclub. Sa diin, matabuay naman kami ni Victor. Wala pa siya. Apang nakaibalo ako nga maabot siya. Mahulat-hulat ako sang makadali. Kaseksi sa akong sang bayo nga ginasuksok ko. Kataas nga daan sang slit. Halin sa tiil, pakadto sa akon hita. Kung ano ang paglaway sa mga lalaki diri, amo man ina ang matabo sa imo, Victor. Nakahibalo ako sina. Uy, ara na siya. Nakita ko na si Victor samtang nagapasulod. Uy, kagwapo gid sa iya. Hindi ako maluyag nga mapatay siya sa wala ko pa siya matilawi. Pagkatapos, goodbye, Victor. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatungtunan
Provincial Jail sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, tawga lang ako sa ngalan ni Jane. Nagapanuigon sang 16 anyos. Madali na lang ako makagraduate sa high school. Kag madamo ako sa mga wishes. May Valentine's wish ako, may Christmas wish man, kag may birthday wish, kag may special wish man ako. Sang high school pa ako sina, pulos material thing ang wish ko.
Pareho abis ang signature nga mga gamit. Kag mga foods nga pareho man sang chocolates kag cakes. Mahapos lang matuman ang wish ko nga ina, apang matakan ka man kun pulos na lang amo sina. Sang college na ako, medyo naglain ang interes ko. Gusto ko na nga mag-travel sa iban nga lugar sa pagpadayon ko gid. Tita, di ba summer vacation na sa madason nga bulan? Makadto kita sa Baguio, tita. O sige, kung amoy nang gusto mo, didto kita makadto sa Baguio. Inaiya! Yuhu! Makakadto na ako sini sa Baguio. Mayo ka pa ba? Makakadto ka na sa Baguio? Ako ya, wala pagid ko bala makakadto dira. Oo wala pa abi si tita sang bana mo. Ti kundi, makaupod kuya sa iya bisan diin. Uy, kung makakadto na ko sa Baguio, dalan ko ikaw sang everlasting pasalubong ko sa imo. Kagdason, hagaron ko man siya nga makadto kami sa Pagsanhan Falls. Wow! May plano ka galing nga libuton ang tourist spot sa Pilipinas? Ay, Jane! Thank you gid sa everlasting nga gindala mo sa akon, ha? You're welcome. Sa dason, dalan ko naman ikaw sang souvenir halin sa Boracay. Ay, wow! Buot mo silingon. Sa Boracay ka naman sa madason makadto? Oo, dito naman ako makadto Do ka mahal man sang pliti pakadto dira. Kag mga manggaranon lang ang makasarang sina. Masarangan ina ni tatay. Hambalon ko siya nga gusto ko naman nga magkadto sa Boracay. Maano ka sa Boracay? Tay, siling nila. Matahom kuno sa Boracay. Berde ang tubig, kag maputi ang balas. Gusto ko nga makita kung matuod ina, tay. Kadamo man diri sa maputi ang balas Kag may dagat man. May asol man gani, di? Gusto ko nga magkadto sa Boracay, tay. Happy gig kuya, tay, kung makakadto ko dito mo. Ate, okay Dito ka na lang sa Boracay Hindi ka na lang mag-eskwela, ha? Ano, tay? Nga hindi kuya mag-eskwela, haw? Ang galastuhan naton, among imo pag-eskwela. Kag ihatag ko sa imo ang kwarta nga ina para gamiton mo pakadto sa Boracay. Ate, may eskwela na lang kuya, tay, Paminsaras ang maayo, ha? Kung din ang gusto mo. Mapaburakay ka o kung tapuso ng pagtuon mo. Hambala lang ko kung anong pamatod mo. Kay mapasugot ako dayon. Pati nakapamatod ka na? Kung mauntat ka gid sa pagtuon? Hindi na lang ko magkadto sa Boracay, May eskwela na lang ko. Suya ko kay tatay, Si tita mo bala? Siya ang financer mo, hindi bala? Mapakasal na kuno sila sang nobyo niya. Kag ginasupot na nila ang ila kwarta. Ay, amo gali? Mamana na gali si tita mo? Oo,
Sigano kung mangin old maid siya? Wala na lang ako nagkadto sa Boracay. Kay hindi man magasto si tatay sa akon. Daw nadula naman ang gana ko nga magkadto sa lain-lain nga lugar. Kag nadumduman ko si Leo, schoolmate ko siya kag abyan. Gwapo si Leo, kag palatuon ini. Bisan pa nga sira na ang klase, sige pagihapon ang tuon niya. Sa pagpadayon ko pagi. Oh, abi ko anay kung mapaburakay ka? Wala na lang ko nagdayon ah. Nga ahaw? Tamaran si tatay magasto sa akon. Wala siya kuno kwarta. Uti, paano na lang galing summer vacation mo? Wala kaso ah. Daw sa nadula naman ang gana ko nga magkadto sa iban nga lugar. Pero Leo, daw sa may ginapangita ko bala. Anong kinapangita mo, haw? Ambot ah. Hindi ko man gani mahibalaan. Basta may ginapangita ko. Pagkaon, matahom nga mga bayo, signature nga mga bags kag shoes, amo na? Hindi man. Pero mahibalaan ko lang na kung makita ko na. Basi kon boyfriend ang ginapangita mo? Ha? Boyfriend? Boyfriend ka na? Wala pa Wala pa na yan nagasulod sa ulo ko no. Pero magsiring ka lang kung in kaso nga pangita ka sa boyfriend Pati kayo nun kung ikaw Madama ko sa mga friends nga do mga Korean ang dagway mo. Kasapad bala ni kay Leo mo. Hindi na lang ako makatulog sa pagpaminsar kung anong akon ginapangita. Ari naman sa ako ng tanan nga gusto ko. Pero, ano blang kulang sa akon man? Boyfriend? Hala? Basi husto si Leo? Basi boyfriend ang gusto ko? Kay wala pa ako sang boyfriend? Pero sinuabi man? Wala man nga daan sa nagakrush akon. Sige no, updi ko bala, kay may baklon ko sa downtown. Dason, pamahawan ko pa ikaw. Hindi gani pwede. Naglakat si nanay. Kag ako ang mabantay sa akon mga manghod. Sige na lang gani Ako na lang ang malakas. Kabudlay magkaon nga isa ka lang Ano abi kay hindi man magupod si Pearly sa akon mo. Uy! Si Leo man inaho? Ay! Ari man siya galit diri? Nagaatubang siya sa gin-order niya nga pagkaon. Apang wala siya nagakaon? Doon sa may ginatulog siya sa unhan? Ay! Anay ka bala? Kay mapalapit ako sa iya. Oy, Leo! Oh? Sinong ginahulat mo? Wala. May kadate ka ay. Kadate? Aba, wala ko sang kadate Actually, gina-wish ko palang ganing makadate ko siya Sino ay han siya?
Oy, base si Inji Locsin? Kuha na, taga-university. Oh, amo gali? Ay, pabay ilang Kay buligan ko ikaw. Kung magbukas na ang klase, buligan ko ikaw nga trabahoon siya. Matuod? Nakita mo si Leo? Oo. Nagsugilanon lang kami Kay nagsiling siya nga may crush na siya kuno. Nag-ara lang kuno sa university. Kag nangako ako nga buligan ko siya kung magbukas liwat ang klase. Uy, sinuayhan? Pabay ilang kay mahibalaan gid naton ina. Uy, ato si Leo. Nagapungko siya sa may bench. Doon may ginahulat siya. Piho, nga ang crush niya ang ginahulat niya. Ay, mapungko ako sa tupad niya. Leo, ari ako. Mapungko man ako sa tupad mo Hoy, nagahulat ka bala sang crush mo? Updan ko ikaw Para nga makilala ko man bala siya haw. Sa sina, mahapos na lang ang aton pagtrabaho sa iya. Kaina pa kita diri nagapungko, Leo. Wala man siya gyapon nag-abot. Basi kung hindi to siya mag-eskwela. May eskwela siya. Madali na lang ang time ko. Sinugid pa lang crush mo nga ina man? Basi bila kung kilala ko lang. Kilala mo gid Ha? Sino siya, Leo? Ikaw? Ako man nang gali? Ha? Anong siling mo? Siling ko, ikaw ang crush ko, Jane. Hinugaya ko gani, Leo, Nakahibalo ko nga ginapakadlaw mo lang ko yan, no? Ginapakadlaw ko na ikaw. Pero, amatuod, ginakadlaw ko ng problema ko sa imo. Tugod badugay na ako nga nagahigugma sa imo. Pero wala ka na makibalo. Ako galing crush mo? Ako man lang gali? Hala? Klase ko na. Dira ka na, Madali lang, Jim, madali lang. Pwede ba ako makakadto sa inyo balay? Kadto lang to sa balay, Bye! Yes! Yes! It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required.
Nakita ko ang kalipay sa iya nawong. Wala gid ako makahibalo nga si Leo man nang galing ginapangita ko. Pagligad sang 3 ka adlaw, ginbaton ko na si Leo. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Jane. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Oras ay inhatid sa inyo ng Milo. Tuloy ang pagiging